Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Mayong hapon sa ito naman mga pinalangga nga mga tagpalamati nga nagapod sa ito dari isang karon nga adlaw, no? Marso 9, tuig 2022, Miyerkules nga edisyon sa This is My Life. Sa gihapon upod ang inyo kubus nga lagad si Tita Wilma, ang aton pagpangamusta sa kutuman sa malabutan sa aton pagpangalagad iya sa sininga hapon. Diin man kamo nga bahin sang isla sang Negros. Dakbanwa sa Bacolod probinsya sang Negros Occidental, ada man kamo sa central nga bahin ukon sa Negros Oriental, sa mga kaiping naton nga mga kaislahanan kag kaprobinsyahanan, ilabi na sa piyak nga isla sa isla sang Panay. Ang aton man pagpangamusta sa inyo. Pangamusta kung ano ang aton panyaga, wala gid lang na madugay. Ati enjoy man kamo sa panyaga niyo. Yes, si Tita Wilma enjoy sa akon man pagpaniyaga, di ba? Basta may utan, manami gid ina iya. Ha? Baga kuriit na dayon na nga tong sini mga kabataan basta magsiling na nagani nga may utan, ga kinuriit gina. Pero sa nasiling nagali na to, no, sa iton mga dear parents, labi na sa mga mama kag mga nanay, sa mga tita, titos, lola or lolo, nga mong nagapreparar iya sang pagkaon sa latukalan nga pagasagluhan sang tay sa kamiyembro sa iton pamilya, labi na sa mga kabataan, kinahanglan ano gani mangin creative kita nga makaganyap sang panabor, panulok, ang presentation, bala, ang pagluto, bala, kag ang sabor sa inyo linutuan, nga mainggan yung aton mga kabataan. Ano sudan nyo da panyaga, bala, paamo ka na. Ano sudan nyo da panyaga, pa-share nyo lang kita, na? Sa inyo nga, mga cellphone, kay syempre nag-updanay kita sa inyo dira mga radio, sa inyo mga lilisuan. 684 kHz kita iya nga nag-updanay. Sa mga wala naka-online ara lang atong text hotline 0963-757-0874 again 0963-757-0874.
Pwede ninyo masend ang inyong mga mensahe, greetings ninyo para sa mga palangga ninyo ato sa iban nga lugar, din man nga bahin sa Pilipinas. Yes, pwede man ninyo dira iyang nga mapadala mga reactions, opinions ninyo nga mabatian sa aton man mabasahan nga sulat karon nga adlaw. Mga good suggestions, inyo mga reactions. Ari lang kita sa mga maayo nga bahin, hindi lang kita mag comment iya sa mga masakit ka makasaklaw sa buot sa aton sender. Aton tag sa ka-horoscope. Yes, so sa inyo tag zaman ka zodiac sign. Kabalugid kita nga kalingawan ta na iya adlaw-adlaw ti hindi ta man napaglimitahan, hindi bala? O Tita Wilma. Kag syempre sa ato naman Facebook Live, ara dira may chat room kita. Pwede man kamo dira makasend sa inyong mga messages, di bala? Yes, ara na. Pwede kin. Sa chat room, sa Facebook page, ang Action Radio Bacolod sa FB Live, ada din, This is My Life, plus pa sa mga flash reports sang amon sini mga news reporters ang ara sa mga fields, no? Nagkalain-lain nga fields nga makuhaan sa mga balita, mga breaking news, mga detalye, ara gidira mabasahan man ninyo. Kay nga mga makitaan ninyo dira sa amon nga Facebook page, from sign on to sign off nga nagakatabo sa palibot na iton. 24/7 na bilog nga adlaw 24 oras gid. Magluwas sa iton sa ni Facebook Live, pwede gihapon kita mag-update via website sa Action Radio Bacolod, mga balita man dira nga mga natipon, mga dalagkuman pati na sa bugos nga kalibutan. Pwede ka mo ka-log in sa www.actionradiobacolod.com.ph. Sa YouTube pagid, search nyo lang Action Radio Bacolod Live. Okay na? Yes, Tita Wilma. Makasiling ta nga daw, dumayo-ayo subong. Kaya nga, ang panahon bala naton, na naman nga doon nagapasingit siya iya, na siling ko kagina, paano na karon magmala, karon ang mga duster sang iloy ko, kay nagatulo-tulo luha mo, anong ginakalisod mo, pa mo ka na pagayuhom ko na. Hindi na yung manigar nga may low pressure area kita, that's why nga alerto gid kag halong kung magwa sa inyo balay kay basi bala mawisik-wisikan kamo sang talite kag magpangatsi kag magtulong ilong sakit ulo dugay-dugay mag-iga-iga hila naton anay kabalugi ka mo sa ginapangatubang na ito ang pandemic, ang COVID-19. Extra careful sa gihapon mga anak. Magsiling ta mga anak halin sa gagmay na hasta sa aton mga seniors. Sa mga matuto, masinulundo naton nga mga seniors sa dasan, baw kanami lang. Dumalipay man ta sina sa inyo man. Paamo ka na bala. Kabalo kita, ang low pressure area no sa update kaginagin hatag man sa aga sa paagi sa itong sini update iya halin sa news center ara sa Zamboanga City di ba Zamboanga del Sur ang pressure area nga ina na kaga diri sa aton sa Negros Occidental lakip na diri sa Dakbanwas ang Bacolod kun hanglaon naton hanglaon gidya tanglaon naton ang kalangitan magaluumon ang aton kahawaan na may ara man mga lapta-lapta nga pagpanalithi kag pagpanaguom ina share lines di ba tawe na LPA kag share lines or share lines ang rason sina gani sana hambal man naton kamusta lang dira no ang inyo pagpanglakaton sa adlaw-adlaw nga tanan sa inyo pagpangabuhi kung medyo bato-baton ang banas or ang ginausoy ninyo adlaw-adlaw, sige lang, padayon lang, paninguha lang. Kag bisan paano magaligod ang bilog nga adlaw, another challenge na naman ang atong pag-atubangon. Mga paghangkat pero kinahanglan ara siya nagaupod sa aton kaugalingon. Nagaupod sa aton heart kag sa aton paminsaron para mabugnaw kag tayuyon ang maayo naton nga pagpatigayon sang aton tagsa ka mga obligasyon, hindi lang para sa aton kaugalingon, hindi lang para sa aton trabaho, kundi para sa tawo nga mga makaupod naton sa aton panimalay, sa aton man trabaho kag sa aton palibot. Ano man lang life tadi sa kalibutan man paamo kana bala na ang hindi lang ginami ining resulta sang padayon iya nga hay ara bala na
resulta sang padayon nga pagsaka sang presyo sa mga produkto sang langis. Pero may nasiplatan man si Tita We, kag hindi naman na panibago sa inyo na nga may posibilidad, ini suno man sa industry source, nga may posibilidad magasaka na naman 12 pesos ang presyo sang diesel, gasolina, 8 ka pisos, kada litro na ha, dason nga si Mananay ho. Amo nang ginhambal ni Energy Secretary Alfonso Cosi ho, siling niya, nga ang average domestic pump prices ng mga produkto sa petrolyo may posibilidad suno sa iya mga anak nga magalabot sa 100 no, or 100 ka pesos kada litro kung ang presyo sa world market no, sa pangkalibutanon nga merkado sa langis maglabot sa $200 kada bariles. Maano kada bi na. Di amo na pero kabalumanta sa nga Martes kahapon na pila ba lang ginsaka. Ika-10th week na, next week ika-11th week. Pero may hambal man diri si Kuse na nagahambal man di siya. Nga kinahanglan nagapangabay siya sa aton nga mga konsumidor, kita na da. Nga himuon taman suno sa iyang aton bahin. Paano kita makabulig para dira ma-conserve man ta suno sa iya sa paggamit sa mga produkto sang petrolyo. Kasi nga sa pihak sang pagsaka sa mga presyo, ang DOE or Department of Energy nagpabutyag man nga wala problema sa supply sang mga suno sa iya no. Wala sang problema sa supply sa mga produkto sa petrolyo. Diriya sa aton pungsod Pilipinas. Pero since nga nagatimbuok yang presyo dito sa world market, wala gid choice. Ti hinay-hinay man tagyapon Ti isa sa mga maapektuhan kag dako nga maapektuhan dire sa aton mga motorista, especially na drivers naton iya sa mga pampubliko nga mga salakyan. Amoy na nga mabatian naton sa mga drivers sa mga Drivers Association, Drivers and Operators Association, hindi na lipo diri sa aton sa Dagbanwa sa Bacolod sa mga mabatian ninyo nga mga interviews sa nagkalain-lain nga mga public affairs program diri sa Action Radio, ngati ang mga transport sector nagaplano man sa pagpatigayon ano gani 5 ka adlaw nga untat biyahe. Kay sakit-sakit na gid sa ila mo. Kun kamo nagasakay sa di pasahero nga salakyan, mabatian niyo gid ang hibubunot kag mga yamos ang aton sini mga driver. Pangkabugusan gani sa bugos nga Pilipinas. Nagpautwas na, di ba? Untat anay pa biyahe tungod sa padayon nga pagsaka sang presyo sa mga produkto sa petrolyo sa pungsod. Amo pabutyag ni sang Liga ng Transportasyon at Operators sa Pilipinas o kun LTOP President nga si Orlando Marquez, siling yan nagmeeting na sila, no? Nagmeeting na sila sang pila ka mga jeepney operators kag drivers, kag ginpabutyag sang mga natungdan sa iya nga plano nila maguntat anay operasyon kung hindi sila pagbuligan sang aton gobyerno kay daw kasakit-sakit na gid ko. Nagpapatigayon sila Zoom meeting kahapon mo na. Dito sila niya ang pamunuan nila from Mindanao until Apari, no? Hasta sa Apari, Cagayan, La Union, Ilocos Sur, Mountain Province, Cordillera, amo ng pina nga sa ila nga pinakagid kay nga ay wala gina hindi sila bala malabot no sa masiling naton pila si Tenpa na tag 70 ang krudo didto mas sakit-sakit pag suno sa iya didto ya ti hibaluon naton ang padulungan na naman sina gani kita na hay ho sa tanan nata nagambal nako di ba why na sang ihugot ang aton paha ano naman ang ihugto naton ay ti amoy na mangayo nilang kita konsiderasyon sa tagsa ka miyembro sang aton pamilya no nga ugyunan ang tanan-tanan nga maghinay-hinay pati na sa paggamit sang kuryente sang tubig kay ti kwartang nagahulag dira magbakal pa kita sang kinanglano naton sakit-sakit pagyan di kon ugyunan sang tanan do magaganhagan man balabisan paano no oo lang da
Alas 2:02 na Action Radio Philippine Standard Time. Dali lang kay pasibilidad na bilanay ng aton mga produkto sa Dr. Alfred. Siyempre, tandaan lang. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili sang kandidato, pangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sa Okay, katuan na ito nga itong mga naka-online dira. Good afternoon sa itong mga naka-online. Hi and hello na. Okay, happy gid kita ada kamo dira. Na mayong hapon Tita Wilms, Tita Wilma, Barkit Tribe mayong hapon lang da. Thank you gid sa pag-upod sa aton sini nga hapon. Inday Homa Lumina mayong hapon Miss We. Kay Ate Kim Eriman, kay Ruchel Fulgencio Susana mayong hapon Tita We. Hello Tito We, good afternoon. Samtang gahiray-hiray naman kami diri, tupad ang radyo ko diri kag magpamati sa imo makalilingaw nga programa This is My Life Tito We. Thank you gin Ma'am Virgie. Stay healthy always and God bless you and your family. Likewise, Ma'am Virgie Alpinda, kag sa mga friends out there mo, na? Mayong hapon, Action Wheel, monitor lang kami di sa may Silita Village, sa Barangay Alihis. Pag-greet naman, Boyko family, thanks, Gid, and God bless. Yes, sa Boyko family, dira, hi and hello, salamat, Gid. Hi, Lin kay Boyko sa Damhosien. Abaw.
Nicel Morales, Fabolinday Nicel, mayong udtuman. Good afternoon, Ma'am Wilma. Keep safe always. God bless you and more power to ARB. Love, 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 love sa imo man, Ma'am Elizabeth Gamala. Roslyn Buenaventura, good afternoon, Day. God bless. Buka namin. And Roslyn, salamat man ha. Okay, salamat. Liso, kung di balaan na sa pihak na. Mayong hapon lang dira. Daligid lang na. Tuto Eric, mayong hapon. Salamat sa pag-upod mo kay Tito Wilma man karon nga hapon. Happy man na nga araman ka muda. Okay? Araman si Inderona Hider Travel. Sir Alex Montaño, mayong hapon man. Karon after my time basahon ito na mga message ninyo. Na? Again, relax lang anay ka mudara. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Day Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Nalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una,
Maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Hashtag account ko ni. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaray tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection na makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa iba nga network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangon! Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isang factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon kag syempre nagapasalamat man ako sa Ginoo. Load. Ikaw lang ginabantayan tamon sudan utan nga bisol. Ginabutangan ko balunggay kag may panakot baw nami kaon namon sang anak ko. Thanks Tito, God bless halin kay Cecil na 6850. Cecil, madamo gid nga salamat mayong hapon sa imo. Tawi mayong hapon monitor kami halin sa Hacienda Lourdes, Barangay Maaw, Bagos City. Tamyaw lang ko kay Mother Tarsila Gonzaga
aktoy nga nagapamati gid permi kag nagapatuyo-tuyo sang pamati. Salamat Tita We, God bless us all. Keep safe and more power. 6813. Madamo gid nga salamat sa imo. Tawe, palihog lang ko tamyaw sa palangga ko sa Edward Cerudo nga permi gid nga pamati sa Action Radio. Love, halong kada permi. Halabi na gid sa pagdala ka motor, nugay, padayaw ha. Halong gidlawas mo. Panamyaw halin sa palangga mo si Ansang, Bago City. Salamat, gid. Abi karon ta nala na Tita Wilma anay padayunon. Mabasa kita sang aton sulat nga ginpadala sa aton sini messenger sang isa ka utod, no? Utod nga nagaproblema sa iyaman utod nga babae. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ang eton pagabasahon sa siningapon nga sulat ginpadala sang utod diya nga lalaki. No? Nagaproblema sila nga magpamilya sa utod nila nga babae. Kung anong problema, pamatian naton. Nagapatawag siya kay Sagittarius Boy. Kagang sulat ni Sagittarius Boy, nagasiling, Tito We, mayong hapon. Kag sa tanan nga kaupod mo dira sa Action Radio. Kag sa tanan nga tagpalamati sang This Is My Life. Tito We, tagua lang ako sa ngalan nga si Sagittarius Boy. Mangayo ko tani advice. Parte sa akon magulang nga babae. Balo siya, kag may duha ka bata, pulos man babae, kag ato siya sa iban nga pungsod. Kami nga mag-utod, nainit sa iya. Kay nabalaan namon, nga other woman siya sang lalaki nga taga-diriman sa amon lugar, kag asawa sang taga-diriman sa amon. Ginislan ko lang other woman, kay na hindi nami pamatian ang term nga gingamit mo sa Sagittarius Boy ha, hoping nga maintindihan mo ina. Ang iya mga bata, ginkuha iya di sa poder sang amon utod, kag didto ya ginpaestar sa iya lalaki. Kahuluya, gidya Tita We, kay ang amon pamilya diri sa amon lugar, ginasumsuman sang mga marites. Di tani mangayo ko advice sa imo kung anong akon mahimo, nga hindi kami mag-away sa chat. Kay kon mag-online, kag makita ko nga naka-online man siya, daw kanang ni nagkid buyayawon. Actually, ara na ko sa point nga ginapalahid-lahiran ko siya sa post ko sa Facebook. Amo lang na Tita Wilma, salamat gid. Arigid ko adlaw-adlaw gapamati sa imo programa. Mamati ko sang imo advice. Salamat sa liwat. God bless you, Tita We. Sagittarius Boy. Okay. Sa imo Sagittarius Boy, salamat na kag mayong hapon. Pasensya na kung ang iban mo nga mga terminolohiya nga ginpanggamit, ginislan lang ni Tita Wilma. Kay basta daw hindi gani nami sa palamatinan ko. I-refine ta lang, no? Kay hindi siya nami. Well, actually, katuan na ton ang kaundan sang imo sini problema. Oo, problema ini sang pamilya. Problema sang pamilya ang hitabo o nagakatabo sa bahin sang utod ninyo.
utod ninyo balo suno sa imo, may duha ka kabataan pulos pa mga babayi, kag diri ko naintindihan ining ginatawagid nga marites, no, sa pagkabasa ko ni the other week pa, no, nga amo nagaling buot silingon daw marites ka man kag sa barangay 684 ba mga marites. So gali ang marites sa mga wala pa nakahibalo, especially sa mga young at hearts naton, nga ang marites mga chismoso, chismosa, no? Daw mga amo na ang pag-intindi naton. Correct me if I'm wrong. Ay, oo mga anak. Problema inisang pamilya para sa inyo. Problema ninyo nga mga mag-ululuton. Pero, ang hindi lang na namian ni Tita Wilma na sa imo diri mga linyada nga ina ba lang ma-post ka palahid-lahid nga maintindihan niya sa Facebook. Mga anak, ako wala ko na kontra, hindi ko na kontra, no? Pero tandaan lang gid naton, ang social media mapuslanon sang dako sa mga nagagamit sini sa husto. Ang iba naman ginagamit ang Facebook sa pagpanghalit sa kabuhi sang iban, sa pagguba sang kabuhi sang iban, sa pagpakalain sang iban. Amo na kung kaisa nga kung mag-away gani within the family man lang, na kung kamo man lang ang mag-away, hindi kamo yang mag-post sa Facebook, na may ara, di bala, subong ara na messenger, no? May ara messenger ang Facebook. Nga sa diin, himo kada group chat. Nga ang mga miyembro sang group chat, miyembro tanan sang pamilya. Nga kamo lang gid ang makabasa, makakita kag makabasa sina. Pwede ka mo dira makaaway, pwede ka mo makabayluhanay sang mga opinion, mga ideas, pwede ka mo makahatag suwestyon nga masolusyonan kung anuman ang problema. Pero kung sa timeline na gani ibutang mga friends sa mga friends ninyo, makabasa sina kag bugos gid nga kalibutan makabasa sina sa kutob sa malabutan. Tandaan nyo ang problema sa pamilya, sinuman ang problema within the family, sinuman ang maapektuhan, tanan kamo maapektuhan, di bala? Ang huya sang isa, huya sang tanan, ang kahuyanan sang isa, kahuyanan sang tanan nga pamilya. Na? Okay lang nga palahid-lahid, pabati-bati nga gina-generalize mo lang, nga matandog siya, nga matandog ang utod mo nga ina, kag mamangkot sa imo. Pero since nga nakita naton, hindi kay wala mo din na-mention mo kung magulang ikaw or manghod ikaw, lalaki ikaw, siya babayi, na? Namangkot ako sa imo personal, dira sa imo messenger, kung may relasyon siya sa lalaki nga ina, nga ara sa inyo lugar, ang asawa sang lalaki ara man dira sa inyong lugar, kag ara dira pating kabataan sang utod ninyo, kay suno sa imo ginkuha sang utod mo ang iya duha ka anak sa utod ninyo, kag didto ginpaestar sa iya lalaki, na daw medyo may kabudlayan ang sitwasyon. Wala kita kahibalo kung anong nagakatabo dito sa ila. Sa inyo mga hinablos, ari na lang ang masuwestyon ni Tita Wilma. Yes, problema ina, kahuyanan ina, kay ti suno sa inyo ang pamilya ninyo, ginasumsuman dira sa inyo lugar. Wala sang malain kung i-call ninyong atensyon sang inyo utod, kay ti mag-utod kamo. Kung hindi man siling, no, ang tanan bala Sagittarius boy, kung pwede pa man lang masugilanunan sang matawhay, eksplikar sang matawhay, paintyendi sang iya sang sitwasyon, basi pa man lang. Nga importante bala, mapamatian man ninyo ang iya side, kung nga aamo sina. Bala, nakabalo siya or na-inform na ninyo siya sang nagakatabo dira sa inyo lugar? May ginikanan pa bala ka mo? Kaya nga may ginikanan ka mo, pwede gin makapatunga ang ginikanan sa amo sina nga sitwasyon. Kag siguro hindi, kag kung lang taon naton, ara naman siya sa husto nga edad, sa husto nga pamensaron, kainchindi na ina siya sa husto kag sala, kag nakainchindi siya kung ano ang iya ginahimo. Pero since pamilya kita, na?
since nga pamilya kita, may matarong kita sa pagtandog sa sina nga bagay para nga matandog na ito nang iya atensyon kag mapaintindi naton siya. Dali lang yan, ha? Mo ay sing malain dira kay hindi naton pwede nga gubon. Gubon ang iya man pagkatawo paagi sa pagbanat sa iya na sa chat or sa post nimo sa Facebook. Pwede tawag kag istoryahon, laygay lang sa imo utod, no? Laygay lang sa imo utod nga hindi maguba ang tanan. Ilabi ng relasyon ninyo nga magpamilya. Kay wala sang makabulig sa iya kundi kamo nga pamilya. Wala sang makahatag sang suporta sa iya kundi kamo nga pamilya. Tan-awon ninyo inang mga marites sa palibot, ara gina sila. Mabantay lang na sila kag kun ano makita sang ilang mga mata, ano ang mabatian sang ilang mga dulunggan, malapta kag matalapta ina. Focus kamo sa inyo pagpangabuhi. Kag kung paano ninyo ina marisolbar. Gusto ko pa maghambal pero dali gid lang kay ara sa aton sini linya sa Guitarist Boy. Sorry lang gid, dali gid lang kay ara sa aton linya si Action Alvin Grava. Angot iya sa kaso nga enkwentro, no? Dito sa bahin sang Calatrava. Dali gid lang. Okay, sorry gid lang, no? Calatrava naman siya ni Tito Wilma. Ngayon sa pensar ko is Isabela, no? Okay, ara sa atong linya sa Action Alvin. Yes, aksyon nakaya karon diri sa Leo Memorial Chapel sa Barangay 9 Banwasang Isabela. Ining duha ka mga ginaligar miyembro sa New People's Army nga napatay sa enkwentro kay nasang kagahon alas 3 antak na sa tunga sang 2nd Infantry Battalion kag Isabela PNP matapos nga nagpalupok aksyon na sa mga autoridad sa plano nga serbi kuntani ang warrant of arrest kay Hil Marco alias Bidam, taga sitio Kasingan, Barangay Maniak sa siyudad sang Gihulngan. Pang-inisya aksyon na ang nagpalupok sa mga kapulisan kag mga miyembro sang Philippine Army rason nga nag-retaliate aksyon na ang mga otoridad ini base sa pahayag man ni Police Captain Joseph Partidas aksyon na now sa karon ining isa pa unidentified nga napatay o killed in action still ari man dito paray sila sa morgue mismo no sang diri sa Leo Memorial Chapel aksyon na kag wala pa sang pamilya nga naga-claim sa bangkay sang victim. Or rather sining duha ka mga miyembro sang New People's Army. Now na-identify naman aksyon na ang isa ka atong wounded in action ba lang ang miyembro sang New People's Army kaga ini ang ginakilala kay Robert Anseno, 21 anyos, nagapuyo sa Mapaho, Barangay San Agustin sa Banwasang Isabela sa diin matapos nga ginbulong diri sa Ignacio Arroyo Memorial o Memorial District Hospital gilayon nga ginadala sa isa ka ospital sa siyudad sang Bacolod aksyon na Now, ari ang pahayag kay ang sa pagpangusisa man naton kag base man sa pahayag ni Police Captain Joseph Partidas, plano kung tani dali action nga mag-service ang warrant of arrest apang welcome sila diri action sa mga lupok gratis way nagpalos ang mga otoridad. Hil Marco alias Bidam. Litigation ang commanding officer sa SYPC-1 JRM in CPS very cooperate sa area specifically sa area sa Quezon District. So kung tari ang warrant niya isang violation isang 105 may 1 na-issue sa Gihulngan City Negros Oriental. Tapos sa pagpatigayan sa mga may naitabo mga
So, may paluktan ang mga peace officers na pagkalit service nila warrant kagad to. So nawe kabahing gid lamang sa pahayag ni Police Captain Joseph Partidas. So subong kini aksyon nawe atong unang report kunti duha patay, 3 ang pilason kag isa arrested. Ang tinaga galing arrested suno diri kay Police Captain Partidas. Amo diri ang pagka-aresto man sang isa ka miyembro sang New People's Army nga napilasan which is amo si Robert Arseno aksyon nawe. So, ang muni ang pinaka-latest diri sa area San Isabela in relation sa encounter sa tunga sang NPA, Philippine Army kag Philippine National Police. Rekta sa Banwa San Isabela with aksyon na nanikiraw, ini si aksyon Alvin Grava. Mga ka-aksyon sa din kaman nga bahin sa Pinas na butun ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Okay, nabatian na ito na all the way from Isabela, si Action Alvin Grava. Angot man sa hitabo dito kainas ang kagahon. Noy nahanungod sa report nga inkwentro sa tunga sang NPA kag sang atong sa mga otoridad. Sa diin may duwa ka patay kag syempre sa kompleto man sini karon nga mga detalye kung sino ini mga alleged confirm gid bala no nga mga miyembro ini sang NPA kag so far sa karon suno man base man sa report ni Action Alvin Grava wala pa sang nag-claim nga pamilya no sa sining duha nga napatay. Alas 2:38 Action Radio Philippine Standard Time. Padayon anay sa makadali iya si Tita Wilma sa This Is My Life. Okay. Siguro balikan natin si Sagittarius Boy. Sagittarius Boy hoping nga nakahatag si Tito Wilma gamay man nga kontribusyon sa imo sini nga problema sa karon, problema sa inyo pamilya. Pero sa kabugusan ng mahambal na gid naton, likawan naton ang social media sa problema naton nga magpamilya. Isa lang na naton sa maswastyo naton sa imo ha. Kay ang tanan tandaan lang gid naton. Ang tanan nga problema hindi naton pwede madala sa away, sa yaw-yawanay, kundi sa matawhay kag demokrasya nga paagi. Siling digani ni Barky Tribe. Sa Guitarius Boy, mayong hapon ang ma-advise ko, ang tanang nga bagay, pwede lang maistoryahan sa matawhay. Kung may problema, hindi gid mag-post sa social media, kay makahuluya gid na. Halina kay Kimpoy Yulo na insakto man na siya. Siling man ni 6850 good PM kay tawe maayong hapon tok sa mahinay tawgan mo siya ayaw pagsapaka ang mga marites kay bisan diin nga lugar ara na sila. Ang importante maistorya mo ang utod mo kag ang mga hinablos mo. Maayo ra ba ang pag-estar sa balay sa nobyo niya or sa lalaki niya na may point man diri si 6850 kabalak ininyo ya ang inyong mga hinablos. Sili naman si 6841 good PM tawe ang mahambal ko lang sa Sagittarius Boy pangamuyo sang hugot sa Dios kay wala sang imposible sa iya pati na ang mga marites dala sa imo pagpangamuyo. Ana ni gali sang si Buhian, Tinungan, Isabela, 6841, Madamo Gid, nga salamat. Amo gid na ang aton iyang mga kauturan. Hindi na iya madula, basta may mga mata nga nagatulok, may mata nga may dulungan nga nagapamati, malaptagid ina. Importante focus ka sa problema nga mabuligan mong imo utod, mabuligan mong pamilya mo, mabuligan mo man ang imo mga kahinablusan. Sagittarius Boy, salamat. Alas 2:41 na, relax lang kay si Tita Wilma magabalik pagkatapos ang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Life Extension. Okay. Ay, inday lang ni Harumyano mayong hapon lang dira sa imo na. Viviana Superal Calanza Emesino. Hello, Tita Wilma. Monitor lang kami diri sa Purok 2, Barangay Carabalan, Himamaylan.
Ay, Barangay Carabalan sa Mamayanan. God bless and more power. Bibiana, salamat gid and good afternoon. Mayong hapon, listening in La Castillana, tita. Hay lang da sa mama kag papa. Sa akon mga utod kag sa akon bana. Nga, nagapanglaba. Kakadlaw siya. God bless and more power sa inyo program, Tita We, Marilyn Abadinas Macuel. Araman si Inday Kate Ashley Garcia. Tita, good afternoon. Kim Poyulo nga always gid ga pamati sa Action Radio. Hambal ni Barky Tribe. Mayong hapon gid. Now, salamat gid. Pasiplatan tadi sa piyak abik. Kay bay mamiss tabala na. Roslyn Buenaventura, salamat man kag mayong hapon. Yes, salamat gid sa inyo kag si Inday Ronet Rava. Naraman si Inday Ronet Rava. Bakit na nag-react di siya kaina sa panyaga. Mamiyaga, tatawi, padalaan niya kuya sang pictures ang iya sudan kanami. Gid bala sa imo Inday Rons mo, no? Alimango ya, gapangilays babaw sa plato ya. Mga anak ka ho, Inday Rons. But anyway, enjoy lang and be happy, Inday Rona, na? Oo, paamo kay na yan bala. Inday Lani Romiano, dera sa ibuan ke peace, madamo, gid nga salamat sa inyo, na? Kag, yes, ara man nagaupod sa iton sini nga hapon, di ini siya, na? Bago ti utoy, gid siya, na? Mayong hapon lang na sa imo, Inday Grace, na? Inday Grace Perez, good afternoon sa imo, kag salamat, gid. Kag mayong hapon man kay Dennis Richard Tibor Roma, na? Dennis, good afternoon, salamat man, kag kay Richelle Fulgencio, yes, Donna Ina, thank you, gid. Kay Michael Casuyon, good afternoon. Kay Roslyn Bonaventura, Glory Jean Tumandok, mayong hapon. Miss Ems Iboso, good afternoon. Salamat man. Kay Almira Lim Malazarte. Lormil Villano, salamat man. Kay Boyko Saddam Hussein. Boy do mga sisi Tita Wilma. Dali, gid lang ha. Sorry lang, gid. Thank you, gid. Enough lang na anay. Salamat, gid. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
sang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Wave na Action Radio Philippine Standard Time dira sa Nueva Valencia sa Guimaras, kay Tuto Ren Paul Potato dira mayong hapon man, kay Miko Hidalanga kay Joel Andeo. Dira sa may Tugis sa may Pontevedra sa pamilya Tinoro, kay Nong Jolly Tinero Sr. Nakag sa San Juan, Pontevedra, yes, sa Monte Castro family. Horoscope na kita, pero happy birthday gali anay, nadumduman ko Happy birthday sa iton mga celebrators for today. Especially, happy birthday kay DJ Red Salgado. DJ Red Salgado, Red, happy birthday to you. God bless you more. Stay healthy man si DJ Red Salgado, DJ na siya from Love Radio at Kansan FM station, kag ang Johnny Tango sang Action Radio Bacolod. Again, Johnny Tango, Red Salgado, happy birthday. Horoscope na kita, Tita Web. Sa mga nagahulat dira sang ila mga zodiac sign para sa iton horoscope karon nga adlaw Miyerkules, Marso 9 tuig 2022. Unahon neto na mga zodiac sign or ang zodiac sign nga Pisces. Ang mga Pisces amo ining mga netawo Pebrero 19 tubtob Marso 20. Karon nga adlaw Pisces, may mabaton ka nga balita paagi sa text, no? May mabaton ka nga balita halin sa text, either masubo or makapahalipay sa imo, no? Hibaluon mo gid sang maayo antes ka man magpaapekto kung ano gid man ina. Kay base ibala nagsala lang ang nag-send sina.
Na kag isa pa gid, madamo ang nagadayaw sa imo tungod sa imo man ginapakita or ginpakita nga kaalam kag kapisan. Pisces, 3, 16, 18 kag 38, cream is your lucky color. Mark Navarro Baligwas, mayong hapon Tita Wilma, great ko family Baligwas sa 6th Street, Porok Tangkong, Barangay 7. Salamat kid. Sa kapihan da ni Walter, salamat mayong hapon, Barangay 9. Nanay, salamat. Uy, nakikita kay Dainel ni Realista. Okay, Aries kita. Ang mga Aries, Marso 21, tubtob Abril 19. Yes, Aries, no? Kabalo ikaw, kabalo sila, nga kataas gid sang handom mo sa kabuhi. Kung paano mo inaumpisahan, isa ina kadako nga dulumdumon, nga dapat mo gitinguhaan, nga mahibaluan. Pero, hindi ka magpasobra-sobra sa kakapoy, paninguha lang. Kay nga, in God's time, maangkon mo gid ang sabat sina. 7, 15, 23, kag 34, mga maswerte mo nga numero, Ocean Blue is your lucky color. Kadto kita sa mga Taurus. Ang mga Taurus naman, Abril 20 tugtog Mayo 20. Tungod sa ginhimo mo nga pagpatawad sa tao nga may dako nga sala nga nahimo sa imo, ay nang mabatsyagan mo. Katawhay sa dughan. Hindi bala nahimo mo na. Matawhay ang dughan mo tungod. Ginpatawad mo ang tao nga nakasala sa imo. Pero abi mo ang imo batasan subong adlaw sa imo horoscope daw bata-bata ka. 9, 14, 20 kag 38 mga maswerte mo nga numero. Brown is your lucky color. Gemini, ang mga Gemini naman Mayo 21 tubtob Hunyo 21. Gemini, nabatsyagan mo subong or mabatsyagan mo, na? Nabatsyagan mo or mabatsyagan mo ang tuman nga pagpangimon karon nga adlaw. Amoy nang bunga sang pagpakig-abyan sang imo loved sa isa iya kamay ikasarang nga tawo. May ara pagid, may kinahanglan ka permahan karon nga adlaw, pero kinahanglan basahon mo gid anay sang maayo kun ano ina nga klase sa mga papeles. Mga maswerte mo nga mga numero Gemini, 2, 24, 34 kag 42. Purple is your lucky color. Ang mga Cancer naman. Yes, Cancer, Hunyo 22 tubtob Hulyo 22. Gariklamo ka, sakit ang sakit ang lawas mo, gariklamo ka nga sakit ang ulo mo, tungod nga sobra-sobra mo nga pagpangabudlay, di ba pa tam ilawas mo palang gaaman, o kon hindi ina ang rason, di na mo tita, o kon nasubrahan ka sa pag-inom sang magkahulubog nga ilim nun. Abi mo, Cancer, kung hindi mo nabala pag-untatan, ang hambal sang imo horoscope, dako gid nga kwartang magakadto sa imo doktor, nan correct gid na. Swerte mo nga numero Cancer, 7, 29, 31 kag 44. Beige is your lucky color. Sa mga Leo naman, ang mga Leo, Hulyo 23 tubtob Agosto 22. Ari naman ang mga Leo. Kung ano man ang ginabatyag mo subong, abi mo kung ano makabulig sa imo, herbal plant, no? So, sa imo horoscope, kung ano ang herbal plant o kung herbal plant makabulig sa imo, ginabatyag na. Kag isa pagid ang ginahimo mo nga pagpaminta. Ako nagahimo kagid man na di lang maglain buot mo kun wala sa mga Leo lang yang nagahimo sina. Inang pagpaminta habala or paghingalit sa imo isig kapareho na amo na siya ang mangin problema or mangin upang sa imo pag-ayuhan sa ulihi. Mas swerte mo nga mga numero 12, 23, 26 kag 27. Apple green is your lucky color. Padayon si Tita Wilma sa mga horoscope. Di na kita Tita Wilma, Virgo na kita. Sa mga Virgo, amo ining mga nataw Agosto 23, tubtob Setyembre
23. Mga Virgo na, hay ho, akuon mo suno sa imo horoscope ang responsibilidad nga dapat para sa imo utod o kung sa upod mo man. Amo nang imo horoscope subong akuon mo na. Himuon mo ina, nga himuon mo na sa ngalan sang ginatawag paghigugma. 6, 14, 30, kag 35 mga masuwati mong numero, gray is your lucky color. Aha, Libra kita. Ang mga Libre naman, Setyembre 24, tubtob Oktobre 23. Libra, ang pag-asenso sang isa ka tao, wala na iya ginahatag. Ha? Ang pag-asenso o kung pag-ayuhan sang isa ka tao, waay ina ginahatag. Ina ginapangabudlayan. Gani hindi ka magkahisa sa imo abyan nga nakatuluti bawas sa iya sini kabuhi. Magpaningwa ka man di ba? Amo na siya, ana. Maswerte mga numero 6, 27, 33, kag 40. Lemon green is your lucky color. Ana Sinoro all the way from La Carlota, kamusta mayong hapon sa imo? Scorpio na kita, ang mga Scorpio naman, Oktobre 24, tubtub Nobyembre 27. Abaw. Mabangkot na lang kuya sa imo, Scorpio, kay napagbugtaw mo, nagayuhom ikaw, paamo ka na balakay, suno sa imo horoscope dire, na? Ay tubangon mo ang aga-aga pa pagbugtaw mo, nga may pagyuhom sa imo mga bibig na. Kag isa pagit Scorpio, suno sa imo horoscope ay hindi ka makigbais bisan kay sino man dira, na? Kay nga may posibilidad nga tapos gid siya sa imo or tapos ikaw sa iya. Gani relax lang na para walang kamo. 3, 19, 21, kag 24 mga masuwerte mo nga numero Scorpio. Blue is your lucky color. Sagittarius, ang mga Sagittarius naman, Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21. Kabudlay ato bangon, kabudlay ato bangon, kabudlay pangitaon, kabudlay ato bangon ang tudtuod nga pagpalangga. Nga sa diin maabot man lang na Sagittarius sa husto nga tion kag sa husto nga oras in God's time ba or in right time, di ba? Himuon mo lang ang tinan para sa iya. Hindi pagpangita nga palanggaon ka. Hulata nga maabot ina nga tion nga palanggaon ka gid niya sa husto nga tion kag panahon. Himuay lang ang nagakadapat kag tanan para sa iya. 4, 11, 29, kag 37 mga maswati mga numero. Yellow is your lucky color. Nini kabatas, kamusta mayong hapon sa imo? Kamusta na kamo dira? Samay kan laon, mayong hapon lang dira, ana? Capricorn, katapusin natin nga zodiac sign, Disyembre 22, tubtub Enero 19. Ring naman. Ay, Capricorn, may isa ka problema nga mag-aabot. May problema nga mag-aabot nga kinahanglan magpili ka. Magpili ka ba sa mga lovers ni Guro. Sa mga singles, sa duwa kay taong nagapalangga sa imo, isa lang dapat mo pilion. Hindi mo pagdayaon ang kaugalingon mo, bisan pa ang imo balagsyagon. Pero kinanglan mangin practical man ikaw. Gamiton mo ang imo paminsaron kag ang imo nga heart na. Tandaan mo gid ina, importante ina Capricorn. Mga maswerte mo nga mga numero 15, 28, 32 kag 39. Ruby, red is your lucky color. Nabatian nato natong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope karon nga adlaw Miyerkules, Marso 9, tuig 2022. Impunto las 3, Action Radio Philippine Standard Time. It's 3 p.m. Oras na para mag-prepare. Okay. Ayton man, 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world.
O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Wala na si Tita Wilma sang panahon pa, pero danay kami nakita na ko diri nga nagatamyaw. Advance happy birthday. Advance 21st, happy 21st birthday kay David Alertori, kay 7th birthday kay Wella Ross Obrique. Ang gatamyaw, Tatay Duandi, kag Mama Wilma Tina Warren, kag Family Obrique. Bugok si Bugok nung panamyaw. 3566 madamo gid nga salamat. Galing damo pa man pero wala na si Tita Wilma isang panahon. Gani kita man magapaalam sa itong pagpangalagad sa karon nga hapon sa This Is My Life. Ang ato naman Bible verse of the day nga mabilin sa inyo halin sa Matthew chapter 9 verse 12. On hearing this, Jesus said, "It is not the healthy who need a doctor, but the sick." Buwas na naman sa standby sa may tahong nga drama mensahe sing paghigog. Mga kaaksyon din ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.